kamo tanan. Ari naman si Inday Ilongga sang Amerika. So ang aton pagaistoryahan subong amo ang amon love story ni Kano. There he is. How I met my American husband. Hello dear. Hello, my love. How are you dear? Say hi. Hi, my love. So smile. Smile dear. I'm driving, my love. Okay, so amoy ni ang amon nga lugar dire. Lapit na kami sa balay namon mga palangga. So amoy na ang aton pagaistoryahan subong nga hapon. How I met my American husband. So padayunon ta karon dugay-dugay mga palangga ang aton nga istorya kay lapit na kami sa balay, makaon kami anay, maayapon kami anay. So dira lang kamo, hindi kamo maglakat, makirit anay kita liwat dugay-dugay kay padayunon ko ang akon nga pag-asoy sang amon nga paghigugma sining Kano sang akon kinabuhi.